Kag ang ginakahiglawan sa tanan si Ambo. No? Kag salamat gid kay padayon ang Ginoo maga-bless sa pamilya ni Brother Dundon sa nag-abot kami ina nga mga kabataan na wala pa sila. Okay, nag-abot kami 1998. Si Brother Dundon soltero pa. No? Dalaga pa si Sister Ipin. Pero karon kita naton nga ang Ginoo maayogit no sa kabuhi nila tungod kay this year mag-graduate na ang iya duha ka kabataan. No, ina nga mga pagpakamayo sa Ginoo. Kung ano kita katutom sa iya kag hindi kita niya pagpabayan sa aton kabuhi. Now sa sininga guys, if you have a Bible, let us open our Bible in the book of Acts, Binuhatan, Kapitulo 2, versikulo 38 tugtog ining 42. Ginapangabay ko ang tanan nga magakindog agud sa pagtahon sa pulong sa Ginoo nga aton pagabasahon. Acts chapter 2, verses 38 down to 42. Nagsiling si Pedro sa ila, ang tagsa-tagsa sa inyo maghinulsol sa inyong mga sala, kag magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Kag dayon mapatawad ang inyong mga sala, kag mabato ninyo ang regalo sang Dios nga amo ang Espiritu Santo. Kay ini nga Espiritu Santo ginpromisa para sa inyo kag sa inyong mga anak, kag sa tagsa ka mga tao dito sa malayo, sa tanan nga tawgon sang Ginoo nga aton Dios nga magapalapit sa iya. Madamo pa ang mga ginpahayag ni Pedro sa pagpamatuod sa ila sang sa iya mga ginapanghambal. Kag nagapangabay siya sa ila, luwasan ninyo ang inyo kaugalingon sa sining malakot nga katawhan. Madamo ang nagtuo sa iya mensahe kag nagpabautiso dayon sila sa sadto nga adlaw, mga 3,000 ka mga tao ang nagdugang sa mga tumulo. Verse 42, nagsiling maukod sila sa pagtuon sa mga pagpanudlo sa mga apostoles sa pagtipon bilang mag-ululuton sa pagpangihak-ihak sa tinapay kag sa pagpangamuyo. Gabay ng Ginoo magapanalangin sa iyang pulong aton gibasa magapangamuyo kita. Ginoo ginadayaw ka namon, ginakasalamatan sang imo kaayo kag katutom sa amon kabuhi sa liwat sa sining nga pribilehiyo nga imo ginahatag sa amon nga kami makasimba karon sa imo sa espiritu kag kamatuoran. Dalayawon gid ikaw Ginoo sa amon kabuhi, ilabi na sa bilog nga semana. Padayon ikaw nga nagahatag sa sining nga kusog kag kabako nga magamit namon sa adlaw-adlaw nga tanan. Bisan pa sa imo nga pag-provide sa amon nga mga kinahanglanon, material man, physical kag spiritual. Gani Lord sa siningaga, yari ang amon kabuhi, ginatugyan sa imo nga buhing halad, kabay ikaw ang malipad, ikaw ang mahimuot kag ikaw mapasidunggan sa matag isa namon kakinabuhi siningaga. Kag pasaylohan man kami sa amon kalapasan nga himo sa imo, pinagi sa pulong sa buhat kag sa unahon. Hindi kami takos Ginoo kung ara ining nasalat sa amon kabuhi nga padayon nga nagapaghikot sa gani iyari kami Ginoo nagapangayo sa kapasaylohan kapatawaran agud hilway kami sa among pagdayaw sa imo nga ngalan sa sining nga Dios. Ginatugyan namon ini nga may pagpasalamat in Jesus name. Amen. Pili na kamo magkapungkong. Okay, sa liwat Ginoo ayong agagit sa aton tanan kag isa ka mainit nga aga no nga aton nga na-experiensyahan subong
kag nagbalos man ang panahon, no? Kay sa nagligan, sige ang inulan, kag subong naman ara ang init. Yan wala ang aton ginapanganguyuan, magulan o mainit. Yung ano? Ang Ginoo magsilinggit siguro nga ano maning mga tao man kung tagaan mo ulan, mangayo init. Kung padala ka sa init, mangayo ulan. No? Apan salamat sa Ginoo, no, kay maayo gid ang panahon nga ginhatag niya sa aton nga bisan brand out padayon kita nga nagadayaw sa iya bisan pa sa kainiton, no, dapat gid kita magyuhong sa aton nga kabuhi tungod kay amo ini ang luyag sa Dios sa aton nga magmalipayon gid kita, no. Kag and I pray nga padayon ang pagpakamayo sa Ginoo sa aton kabuhi. Ilagi na nga ara na kita sa bulan sa Marso, kag mag-aatubang kita sa Kwaresma. Ang iba nagasiling na nga hindi na gid ini mag-ulan tungod kay mag-aatubang kita sa Kwaresma. Pero ako nadumduman nga sa nagligad nga tuig Kwaresma ginaulan. Amo na nga hindi naton tapos ang gahom sa Ginoo kung mag-init-init gid, kung magulan-ulan man, no? Kag ang aton lang amo nga maghalong kita, magbantay kita sa aton nga mga pagkaon, di ba? No? Kay kung kisa basta kay sunod-sunod gani ang birthday daw nami gani ang pagkaon, no? Kag salamat gid kay kayo sa Ginoo sa iyang mga kanakan sining iglesia mapinadayonon, no? Kag wala gid nagakuntat sa pag-alaga dira sa iya tungod kay nahibaluan na naton kung ano ang purpose sa Ginoo nga nagapatindog siya sa ginatawag iglesia. Tungod kay may ara kita nga dapat kanduan sa aton nga kinabuhi bilang isa ka anak sa Dios. Kag naibaluan naton, no, sa aton nga mga speaker nga nagahambal mahitungod iya sa isa ka iglesia nga gikinahanglan gid papag-uno, nga ginakinahanglan gid nga makita naton nga manami ang isa ka ginatawag iglesia. Kay dira nagapamatuod dali sa aton nga kabuhi kung makita naton halimbawa karon sa aton nga kabuhi nagmaugod kita, nagamadinasigon kita sa pag-alagad sa Dios, ina nagapakita nga kita nagatubo sa aton nga kinabuhi. Kag gusto naton nga paligunon gid naton ang aton nga kabuhi kaupod iya ang Dios. Amo na nga sa luyo sa mga pagtilaw, sa luyo sa mga problema nga aton na eksperyensyahan sa aton kabuhi, sa aton panimalay, sa aton iglesia, still padayon kita nga nagadayaw kag nagaalagad sa iya tungod kay ini amo ang luyag sa Dios sa aton nga kinabuhi nga kita magdayaw, mag-evangelize, magtudlo, mag-witness tungod kay amo ina ang ginhatag sa Ginoo sa aton. No, amo ganina nga kayo sa Ginoo sa aton 42 years. Di ba? Ang ini nga iglesia nga ginpatindog kag nakita naton nga wala gid ginpabayan sa Ginoo. Amo na nga sa aton nga pagkabuhi karon hindi kita magpangduwa-duwa sa aton nga kabuhi. Tungod kay ang Dios may ara man nga mga kondisyon nga luyag ipahimo sa aton nga we are belong to the Church of God. Diba? Ang perminaton mabatian ang repentance.
Diba? Dapat gid ang isa ka tawo maghinulsol gid sa iya nga mga sala. Kag makita naton nga kita tanan makasasala. Kag ato natalupangdan nga ang ginhambal iya ni Peter amo ang ginatawag repent. Kag sa NIV aton diri nga matalupangdan nga hindi lamang in the name of Jesus. In verse 38 lang tawan ninyo, chapter 2, verse 38. Nagsiling si Pedro sa ila, ang tagsa-tagsa sa inyo maghinulsol sa inyo mga sala, kag mapabautismo sa ngalan ni Jesucristo. Kag dayon mapatawad ang inyo mga sala, kag mabaton ninyo ang regalo sa Dios. Take note, sa ngalan ni Jesucristo, kaupon ang Dios nga maghatag sa inyo sa regalo amo ang balaan nga Espiritu. So makita natin dira nga ara ang tatlo sa mga Trinitarian. Akong Biblia, kuan ini siya NIV version. Nga nagahambal nga ang Dios nga amo ang maghatag sa regalo. Kag ang regalo nga iya ihatag amo ang balaan nga Espiritu. Amo na nga isa ka rason nga ang isa ka tawo kinahanglan maghinulsol sa ila nga mga sala. Kay isa ini nga ginapangita sa Ginoo kung ang ina nga tawo magbag-o sa iya nga kinabuhi o kung mangingkabahin sa isa ka iglesia dapat maghinulsol sa iya nga mga sala. Kay kita tanan, according sa Romans chapter 3 verse 23, nakasala gid kita. Kag walay isa nga wala sinsala. Amo ganina nga ang sala dapat naton iya hinulsonan. Dapat naton iya ituak dira sa Ginoo. Tungod kay ang Dios handa siya magpasaylo sa aton nga mga sala. Amo nang ginhambal niya sa ni Juan, John chapter 1, verse 8 and 9, di ba? Kung hindi magsiling kita na wala kita sinsala, ginadayaan ta ang aton iya nga kaugalingon. Pero kung kita magatuan sa aton nga mga sala, handa siya magpatawad sa aton nga kinabuhi. Tungod kay ang iglesia nga ginpatindog sa Dios, hindi lang iya nga plano ini sa aton nga kinabuhi, pero may ara dali kita nga dapat man nga pagahimuon. Amo ganina nga magapadayon gid kita sa aton nga pag-alagad sa iya. Tungod kay ibaluan naton nga kung gusto naton nga mangin kaupod sa isa ka iglesia, dapat ang isa ka tawo maghinulsol sa iya sala. Kag like sa life ni Peter sa iya man nga mensahe para sa mga katawhan nga sila nagapamangkot kung ano ang dapat nila iya nga pagahimuon, nga agod nga sila iya makabaton sa ginatawag kaluwasan. Isa ka requirements ang gali ang paghinulsol. So nakita naton kung ano ang ginhimo sa mga tao. Kag may madamo nga mga tao nga nagpati sa iya mensahe. Kag kita usab, kung wala kita kabati, wala po siguro kita naghinulsol. Diba? Tungod kay nakabati kita sa pulong sa Ginoo, kag nagatudlo sa aton nga kabuhi, amo na nga nagahinulsol kita.
Nga nagapangayo kita sa kapatawaran, nga nagapangayo kita sa kapasayloanan sa aton nga kabuhi, tungod kay ang paghinulsol sa aton nga mga sala, ginapasaylo ina sa Dios. Walay tao na wala sing sala. Kita tanan nakasala, but ang Dios dako ang iya nga gugma sa iya nga mga kanagan. Sa luyong na isa kita ka makasasala, ginbag-o kita sa Dios pinaagi sa aton nga paghinulsol. Amo na nga kinahanglan nga ipakita gid naton karon ang aton nga pagtuo kay Ginoong Hesukristo. Pagtuo amo ganina nga ginpaanggid sa Dios kung may ara ikaw nga pagtuo kaangay sa liso sa mustasa, pwede ina makapabalhin sa bukid. Kita naton ang liso sa mustasa tama kagamay. Pero wala nagahambal ang Dios sang kagamay sa liso sa mustasa, ang iya ginahambal kung may alat kaangay sa kadako sang liso sa mustasa, ang imo pagtuo pwede ina makapabalhin sa bukid. Wala siya nagahambal na gamay, kundi ang liso sa mustasa dako. Bot silingon, ina nagapakita karon sa aton kabuhi kung ano ang imo foundation sa imo kabuhi sa Dios. Kaangay na balasang liso sa mustasa kadako ang imo pagtuo dira sa iyo. O kung makita bala naton sa isa ka tanong, ano gid bala kadalong ang imo nagamot sa imo na nga pagtuo sa pag-alaga mo sa Dios? Pila na bala kadupa? Diba? Or pila na bala kapi? Or pila na bala ka litro ang imo nagamot sa pag-alagad mo sa Ginoo? Amo na nga ang Ginoo ang iya plano nga perti katahom tungod kay ang ini nga mga pamaagi nga iya ginpahimo sa mga katawhan, kag kung makahimo ang mga tao sa sini nga ginpahimo niya, hindi kapildihan kundi kadalagan. Kung ikaw naghinulsol, kung ikaw may ara pagtuo, ilabi na nga ginbaton mo si Kristo nga imo Ginoo kag manluluwas sa imo nga kabuhi. Anong ihatag niya? Kaluwasan. Ha? Ginhatag niya ang kaluwasan, bag-o nga pagkatawo. Amo ganina nga ginampan niya diri in verse 47 sa chapter 2, kag sige ang ila pagdayaw sa Dios, naluyagan sila santanan nga mga tao, adlaw-adlaw gidugang sang Dios sa ila ang mga tao nga iya ginluwas. Ginhatag ini sa Dios adlaw-adlaw. Amo ganina nga ang kaluwasan nga iya ginhatag individual. Ang kaluwasan ginhatag sa Dios personal. Kita ninyo in verse 47, adlaw-adlaw gindugang. Sa doon pa ang kaluwasan ginhatag sa Dios matag adlaw. Sa diha ang tao magbaton magtuo sa iya, ginatagan sa kinamatarong nga mangin anak sang Dios, tungod kay ang Dios nagahatag sang kaluwasan. Diba? Nga ang kita magpabautismo. Ang iba nagasiling nga magpabautismo para maluwas.
Pero ang matuod, magkabautismo kita tungod kay kita ginluwas na. Sa diha nga nagahinulsol kita, kag may ara kita nga magtuo sa iya, ginhatagan kita sa Dios sang kaluwasan. Ang baptism, isa ini ka ordinansa sa iglesia. Pero some of mga churches, nagapati sila nga ang ilang ordinansa is 7. Pero sa aton iya, nga mga baptist, duha lang gid baptism kag Lord's Supper ang ordinansa nga ginhatag sa Dios sa iglesia. Hindi 7, kundi duha lang. No? No, makita naton ang ginhambal dira nga repent and be baptized. Dapat makahinulsol ka bago ikaw bautismuhan. Kag sa baptism abi, ina nagapakita or ina naga symbolize sa aton nga kabuhi nga kita nag-surrender sa aton kaugalingon dira sa Dios. Diba? All things are passed away, behold all things are become new. Ang daan, why not? Diba? Gusto na naton iya na pagbiyaan ang daan tungod kay wala ina naluyagan sa Ginoo kay ginhatagan kita sa Ginoo sang bag-o nga kabuhi. Nga agud nga kita magakabuhi suno sa plano kag kabubuton sang Dios. Amo ning ginhambal niya sa 2 Corinthians chapter 6 verse 2. Kay siling sang Dios sa husto nga tion nga luwason ko ikaw, sabton kag buligan ko ikaw, gani pamatik kamo karon gid ang husto nga tion nga luwason kita sang Dios. Katun pa, now is the day of salvation. Amo na nga ginhambal diri sa Acts chapter 2 verse 47 sa aton gidbasa kagaina, adlaw-adlaw gindugan sa Ginoo sa ilang mga tao nga iya ginluwas. Every day, o silingon sa matag adlaw nga tanan, kung ang tao magdangop sa Dios, magbaton sa Dios, luwason sila sa Dios. No, kanami no ang plano sa Ginoo sa aton nga kinabuhi. Sa luyo sa isa ka makasasala nga tawo, kung ang ina na makasasala nga tawo magbalik sa aton Ginoo, hindi gid mapaslawan. Hindi gid siya masud-an sa iya kaugalingon nga hindi siya makabaton sini tungod kay ang Dios. Kung makita niya nga matinud-anon ang isa ka tawo nga magabalik kag matudtuon ang iya pagbaton sa aton Ginoo, hindi gid siya mapaslawan. Amo ina kamahigugmaon ang Dios. Amo ina ang Dios nga nakalantaw sa aton nga kinabuhi. Kag ini nagapamatuod lamang sa aton nga kabuhi nga dapat naton ang luya ginpahimo sa Ginoo. Himuon man naton ini sa aton kabuhi agud nga kita hindi lamang mapaslawan kundi may kadaugan. Amo ni nga ginhamba niya in verse 42, nagmaukod sila sa pagtuon sa mga ginatudlo sa mga apostolis
sa pagtililipon bilang mag-ulutot kag nagpamihat-pihat sa sininga tinapay kag nagpangamuyo. Tapos nila kapag-bautismo, padayon ang ila pagtuon. Wala nagauntat, no? Tungod kay amo ining ginambal niya di and the continuous steadfastly in the apostles' doctrine. Believe according to the scripture. Amo gani na nga ginhatag na mensahe ni Linggiya kagahapon, live the scripture. Diba? Dapat kung ano ang ginatudlo sa Biblia, amo gidina ang aton himuon. Amo gidina ang aton sundon sa aton nga kabuhi. Agud nga hindi kita mapaslawan bilang isa ka anak sa Dios. Diba kanami, no? Nga ang plano sang Ginoo sa aton, may luyag siya nga ginapahimo gali sa aton nga kabuhi. Kag sa mga ginahimo naton, kung mahimo naton ini, matuman naton sa aton kabuhi, ano ang promisa sang Dios? Ila blessing. Diba? Amo na siya, no? Nga kung luyag naton sa ginatawag na blessing sa aton family, sa aton church, sa aton community, ano ang aton himuon? Himuon naton ang gipahimo sa Ginoo sa aton. Sini kita nga, kasor di naman ko kataklad sang bukid. Amo pamaagi nga pwede ikaw makapuli. Di ba? Hatag sa makataklad sa bukid. Kung sino itong ligon o tuhod, ihatag sa ila. Di ba? Kung ang imo mabuli, prayer, praise the Lord. Nga may magpangamuyo sa mga mapag-on sa tuhod. Di ba? Kanami, no? Nga ang makita gali naton diri, ara ang pagbinuligay. Ara ang pag-ugdanay sa isa ka mga kanakan sang Dios. Kung nataon naton diri, makita gid naton nga wala gid sila matak-an. Adlaw gabi kaupod nila ang mga apostoles. Adlaw gabi nagatuon sila sa pulong sang Dios. Di ba? Nga ang Biblia wala manisan sa mga picture nga way kita natak-an. Di ba, no? Pero kung nga kung comics na may mga picture, kung hindi mo na lang taon balik-balikon, tak-an ka. Pero nga ang Biblia, wala man picture, hindi ka man matak-an. Di ba, no? Nga makita pagid nga nagahatag pagid ini sang kadasig sa aton nga kinabuhi. Nga nagahatag pagid ini nga hangkat pagid sa aton nga kabuhi. Amo ini ang akon himuon. Kaya nakita naton diri nga ara ang pagkaukod, maukod sila sa pagtuon. But silingon, ara gid ang kadasig sa ila na kinabuhi. Nga hindi gid sila maguntat tungod kay nakahibalo na sila sa kamatuoran. Amo gani na nga kamatuoran nga aton man nahibaluan, dapat na naton ini isugid sa iba. Ang kaluwasan hindi naton pwede idalok sa iba. Ihatag tagid ini, no? Sa aton nga kabuhi nga hindi lang kay kita ang naluwas, kita ang giluwas sa Dios, kundi may damo pa nga mga kanakan nga until now natutulang damo pagid ang wala nakabaton kay Kristo nga ila Ginoo kag manluluwas. Yes, ang pagtuo harap, pero ang problema ang pagbaton. Kay kung ang tao ginbaton niya ang Ginoo nga iya nga Dios kag manluluwas sa iyang kabuhi, sundon gid niya ang mga tikang sang Dios. Diba? Amo gid na nga handumon gid naton nga kung ano ang ginhimo sang Dios. Himuon ka man kay amo ina ang luyag sa Ginoo nga ipahimo sa aton.
Nataon naton ang Dios amo ang aton ulo. Kung ang Dios amo ang ulo sa iglesia, ang pangangkot ko, ano ikaw nga parte sa lawas sa iglesia? Diba? Makasiling ka na daw silingkan man lang siguro ko. Yan. Magamit lang ko kung hindi burnout, pero kung burnout, hindi gid magamit. Yan. Or, pertahan ako, kung abrihan, makasulod ka mo, kung siradan, hindi gid ka mo kasulod. Yan. Kaya siling yan, nagakainlain ang aton iya nga parte. Sa natulan man ninyo, ang natulan naton gagay na sa Sunday School, nagakalain po ang aton nga mga hiyas. Di ba? Pero may isa kita ka Diyos. Amo ganina nga sa kabuhi naton, kung ano man ang ara sa imo balatyagong subong, himoa ina sa imo nga kabuhi nga malipay ang Dios. Diba? Hindi magpunggi kung ano ang imo nga luyag himuon para sa Dios, himoa ina. Kay amo ina ang ginapangita sa Dios. Diba? Siling niya kagay na kung ang imo nga talent diya, ilubong mo, taguon mo, may ganansya, wala. Wala git. Nga kay kita nga mga Pilipino, sigurista. Diba? Huwag pagani kita kahimo sa atong talent. Gusto naton may ginansya na. Yan no? Dapat himuanay. Amo ganina nga, siling sa Ginoo, himuanay. Kaya gintagaan kita sa Dios sini, dapat i-enjoy naton ini. Hindi kita magkahadlok. Nga basi mapaslawan kita. Wala pagani kita katisting. Di ba? Huwag pagani kita mahimo. Manghindi na kita. Amo gani na nga, himuon kaanay kung kaya bala naton o kung hindi. Kadiran ka manghindi kung nasulayan na naton. Di ba? Ano gani ang Proverbs ng mga military? Obey first before you complain. Tama ba na? Moto? Moto, no? Hindi galing Proverbs. Moto, obey first before you complain. Sa Kristohanon, complain first before you obey. Pastor, hindi ko kaya. Hindi ko malumang Pastor, wala ko kalam. Di ba? Pero kung imo nga pagagamiton, imo nga himuon, magsiling ka nga, Pastor, sa sunod, ako lang gihapon. Di ba, no? Makita mo ba nga, ang ginhambal sa Dios sa aton, ihatag niya ang balaan nga espiritu. Kag ang balaan nga espiritu, amo ina ang magagahong sa aton nga espiritu, kag siya ang magahari sa aton nga kinabuhi. Kag siya ang magatudlo sa tanan nga mga butak. That is the promise of God. Kag makita naton diri sa mga tao nga nagbaton sa iya, ginhatagan sa Espiritu Santo. Kag amo ini ang nagapanguna sa paghimo sa buluhaton iya sa Ginoo. Pero may mga tao man ang ilang nga gift sang healing. Sino nakakita sa inyo sa nagliligad lang ng mga binulang? Nga pagpangamuyo niya, pagsubong niya sina sang iya kamot. Nagakaratumba. Grabe no? Grabe ang gift niya. Tumba ko. Gagirig-girig. No? Grabe ang power. May nakita ako sa YouTube nga ang gawani gatambling-tambling.
Bahala na mag-rinano, basta kay praise the Lord gihapon. Happy na subong na. Amo ganina nga balik kita sa Biblia. Doon kita sa Biblia kung ano ang ginapahimo sa Ginoo sa aton kabuhi. Ina, tungod kay amo ina ang ilang pamagi, kag dira pod siguro nalipay ang Ginoo sa ila, ginhimo nila ina. So hindi kita magsiling nga hindi na maayo ang ilang nagahimo, kay basi sila pa ang naluwas kay sa aton. Amo na nga sa aton man tinguhaon taman ang ginpahimo sa Ginoo sa aton sa iglesia nga malipay pud ang Dios sa aton. Kung ang aton nga ginahimo amo lang ini, kung nalipay ang Ginoo, himo naton sa aton nga kinabuhi. Nga mag-isa kita nga tungod kay amo ini ang ginpahimo sa Ginoo sa aton, hindi kita magungkat, kundi magapadayon kita sa aton nga pag-alagad sa iya, tungod kay amo ini ang ginpahimo sa Dios. Damo pagid, no? Damo pa nga mga butang ang ginpahimo sa Dios. Damo pa ang mga ginahimo man sa mga katawan, kag nakita naton si Apostol Pedro nalipay gid siya sa mga katawan tungod sang ilaman nga ginahimo. Diba? Lantawan niyo kung makita kita, nakita na nagapadayon sa pag-alagad, kag nangin mabinungahon ang ilang kabuhi. Nagakalipay po ikaw sa imo nga kabuhi nga, Lord, salamat nga may utod kami nga ginpanalanginan mo. Diba? Sa aton nga kabuhi, para sa aton ang desisyon. Kung bala ang ginpahimo sa Ginoo, himuon taman ini, agod nga magmalipayon kita sa atong kabuhi. Kung magsiling man kita, nga magkasubok man kita, nagadepende gihapon ina, aton gihapon nga desisyon ina, kung hindi pud naton tumanon ang ginpahimo sa Dios. Pero nakita naton nga ang ginpahimo sa Ginoo, kag ginhimo sa mga katawhan nga nagbaton sa Ginoo, wala gid sila napaslawan. Naga-enjoy sila sa pagpakamaayo sa Ginoo. Sa luyo sa mga problema, mga pagpilaw nga ilang na eksperyensyahan, nagmalipayon gihapon sila. But silingon, ina sa aton nga kabuhi, hindi ina mangin upang nga hindi kita makapadayon sa aton nga pag-alagad kay kaupod naton ang Dios. Hindi kita magkahadlok sa aton nga kabuhi tungod kay kaupod naton ang Dios. Makasiling kita nga daw pligado ito, di ba? Labi na sa aton nga panahonang subong, duganan pagid sa aton nga fuel subong, perti kamalmahan. Ano ang ara sa isip sang tao? Ang may mga salakyan, nagsiling na nga magbakal na lang sang bisikleta. Ako nagaplano ko nga ang amon ido, takdan ko na lang karosa. Para mapustuhan. Di ba no? Ikaw mas manami ikaw man kung sisinatugan ino, kay makita mo, enjoy man lang sa ito. Kato, wala man turinti. Di ba? Okay man, pero nga asubong iya. 8 hours, wow, pertigig kalawig-lawig. Daw hindi gid mabuhi kung wala kurinti. Ako na lang tani, hindi na lang gid magbalik ang kurinti. Yun, no? Ina mga pagtilaw nga sa aton nga kabuhi, kung ano ang aton man nga pagtuo dira sa iya. But nagapati gid ako nga karon sa alas 5 magbalik gid ang kuryente. Hindi gid ka mo magkabalaka. Amen ba? No? Amo na nga ang aton nga experience nga kainin agi lang ni siya. No? Panandalian lang ni siya. Ang importante na dayaw naton ang Ginoo sa siningan. I hope and I pray nga padayon ini mahimo naton sa aton kabuhi agod maangkon taman ang naangkon ilabi na sa mensahe ni Apostol Pedro nga wala gid napakya siya tungod kay may madamo gid nga ginluwas ang Dios.
kung kita man magsunod sini, maghimo sini, nagapati po ako nga may madamo nga mga katawhan nga makabatid sa pulong sa Ginoo kag sila usab pagaluwason sa Ginoo. Buligan naton ang buluhaton sa Ginoo agud malambot naton ang aton nga mga lalambuton. Ginoo, salamat gid sa imong nga mga pulong. At remind sa amon ilabi na sa imong nga mga minsan. By Lord, nga mahimo namon ang duyan mong ipahimo sa amon, ilabi na sa sini nga iglesia. Himuon namon ini nga may kalipay. Himuon namon ini tungod og alang sa imo bulaton. Agud malambot namon Ginoo ang amon nga mga misyon, ang amon nga mga bisyon sa kabuhi. Sa ilabi na Lord sa sini nga iglesia. I-bless ang tanan mo nga mga kanakam in Jesus' name.